Duha ka kabataan nga halos isa ka adlaw nga nadula sa Barangay Baldoza, La Paz na rescue sa isa ka abandonadong nga salakyan. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Natala na nga ipaidalom sa psychosocial intervention sang Iloilo City Social Welfare and Development Office ang duha ka bata nga nasapuan sa sulod sa isa ka abandonado nga salakyan matapos madula sang malapit isa ka adlaw sa Barangay Baldoza, La Paz, Iloilo City humalin sang Sabado sang aga, tub-tub Domingo sang aga. Ginkilala ang mga kabataan nga sanday alias Buknoy, 4 anyos, kag alias Camille, 5 anyos, lunsay residente sa mga barangay. Magluwas ni sila ang ipaidaloman sa psychological kag medical intervention matapos makainom sang mahigo nga tubig. Sa sini nga abandonado nga salakyan nakitaan ang duwa ka bata nga missing sa malapit 24 ka oras ko sa diin. Suno sa panaysayon sang ilang nga mga ginikanan nagsilig sila sang ilimnon sa tulo sang ulan gikan sa buho sang sini nga salakyan. Ito ano pala sir ka hiko ina. Tapos alleged may gamit sila nga baso nga ara nakita nila sa sulod sa salakyan tig abandonado na to pila na pagihan niya kabulan ng tuig. Matapos wala makapauli Sabado sang aga, ang iloy ni Buknoy ang nagsala-sala na. Wala siyang hambal sa kon mama. Suka di ko kay mait na ko. Wait ta ka mati, wait mo lang kumama ko ako to'y sa sagwa. Nagtika ko din, wala na sa. Gilayon ini nga nagpangayo sang bulig sa barangay. Diri, kag natukiban niya missing man ang 5 anyos nga bata nga si Camille. Sa CCTV footage nga ini, nakitaan nga nagadalagan pa ang mga iniupod sa duwa ka mga bata. Ginabanta alas 10:30 Sabado sang aga. Ginusoy sa mga himata. Pumuluyo kag opisyales sa barangay ang tanan nga hilit kag suba. Sabado sang gabi, tub-tub Domingo sang kagahon. Apang wala gid makitaan ang mga bata. Pasado alas 8 sang aga sang Domingo, sang tigayon niya nakita ang duha ka mga kabataan nga na-trap sa isa ka abandonado nga salakyan nga ginabanta 50 metros lang ang kalayon sa ilabalay. Buhi ang duwa kag nagahilibiyon. Gilayon gindapatan ang mga inis ang nagkakaigo nga medical attention sang otoridad. Sunod sa tagiya sang salakyan, nakabati inis ang lagatik, rason niya ginkaduan ang salakyan kag nakitaan ang duwa sa sulod. Ginguwa sini ang natuo nga bintana para makagwa ang duwa ka kabataan. Pagpalapit ko din sa salakyan, may kita ko nga nagiyo. So ang babae nga bata, amuto siya gali ang nagtultog-tultog. Gahambal siya, pero hindi ko mabatian kung anong hambal niya. Tuman ang pagpasalamat sa ngamay ni Camille, bangod wala man sa malain niya natabo sa iya bata. Nang inleksyon kuno ini nga masugton pa ang pagbantay sa iya bata. Salamat sa mga Ginoo, nga nakita sila. Yung mga bataan sa mga nagawa paplagawon eh. Sunod sa kapulisan, posible nga na-suffocate ang mga bata kung wala sang buho ang abandonado nga salakyan. Hindi pa ma-establishar sa kapulisan kung paano nalak ang duwa ka bata sa salakyan. There are several holes created by the rush ng pagtuktok. Those tiny holes are enough para sulod na oxygen sa sulod. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.